This time check is brought to you by A. Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters. Balita national, kagiban pa. Action Reports Sunday Edition. Hupod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga, syudad sa nga Bacolod, maayong aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, kag of course Pilipinas, kag tubtub nga malabutan sa aton nga pagpangalagan sa Action Reports Sunday Edition. So karon nga adlaw mga ka-action, of course, Domingo, Enero 8, 2022. So ikaduha nga Domingo sa sining nga bulan sang Enero. So again, sa tanan, Happy New Year. Mag-greet ko yung gyapon Happy New Year sa inyong mga ka-aksyon. Kaya syempre, bago lang ako nakabalik sa program, kasi isang Liga Domingo, nag-year-end report kita no? So, bago lang nakabalik ang Action Report Sunday edition. Kag of course, ang inyong alagad makaupod sa siniman nga aga, las 5 tubtub las 6 sang aga, sa gihapon, Action Dorel Cabato mga ka-aksyon. So good morning na sa tanan nga naga-monitor dra sa ilang radyo, no? Sa ilang mga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, bisan sa Oriental, labot pa kita kag sa pila ka bahin sang Isla sang Panay. So mayong aga dra sa inyo, and of course sa mga naga-monitor man via Facebook Live, good morning man sa inyo dra. Happy morning and happy Sunday. So every Sunday is a family day, no? So subong naman nga adlaw nagatililipon naman ang aton niya nga mga ka-aksyon. Siyempre wala sang trabaho, labi na sa nagatrabaho sa gobyerno bala, no? Wala ginaya sang wala ginaya sang obra kon na Domingo. So amo na ang bonding time man sang pamilya. So kamusta mga ka-aksyon so far? Ang inyong especially ang iban bala nakabalik na sila trabaho, may nagparauli na, grabe no, kadamo sang sinibala nga tuig kag sini nga sini nga tuig, sini nga Enero, kadamo sang December kadamo sa nagpuruli naton nga mga hindi lang mga nagatrabaho sa Manila nga gapuli sa probinsya, kundi mga OFWs bala nato. Na-notice ko nga nakadamo gid sa nagapuli sa nagligad nga tuig, especially December sa mga OFWs ta. So kahit syempre do amo ning medyo mas halog gid nga time mga ka-action mo, no, panahon tungod sining COVID-19 pandemic, wala although ara sa gihapon, pero at least medyo halog na ang mga agin patuman yung restriction. So na-notice ko nga do kadamo gid sa mga OFWs nga nagpuli subong. So pila ka man nakita ko bala sa Facebook, so syempre ang pagbalik nila Enero na. Kita ko mga mga post nila nga do hindi sila mabuyan sa ilang mga kabataan, kaya tungod mabalik naman abroad, ti kahibi man buto, syempre do matulo mablang luha o mga ka-action na. Pero syempre amo gina tada sang may mahimo, kaya syempre kabalo man kita tanan nga ang paglakat sa inyo dira nga pamilya ang para man sa pagbulig especially kung mayara siyang sang kabataan, no, para sa future sa iya kabataan. So masubo lang bala kung ano kambal gani nila sa post nga nakita ko, kung ano kuno ka sadya ang pag-abot amo man ang masubra pa ang kasubo sa babalik niya naman sa iyang trabahoan. Pero sige lang importante at least nakaupod mo sila bisan sa malipot nga panahon, no? Nagdaso naman niya, amo gina ang kabuhi. Nagdaso naman yung mga holiday season. So gani nga sige lang importante dara sang nagligad niya tuig nakaupod mo sila kang nag-enjoy, okay? So sige. Kag sa aton balang mga ka-action yung mag-travel bala subong adlaw mga ka-action. So halong-halong gid kita sa gihapon, magpadayon lang nga maghinay sa maneho, no, kay makalabot kita sa aton nga padulungan. Pero perte kagapon yung mga ka-action ang karon detalye sini.
perte ka imbokada sa nga tuig mga ka-aksyon, Enero, perte ka terrible nga balita. Sa tanan nga terrible, doon mo yung terrible nga balita nga nabatian kuya sa sini nga bulan siguro mga ka-aksyon, no? Ang aksidente, bala kagapon sa may Golden Field, bala ayon, perte gitu ya, for sure nakabati na ni mga ka-aksyon ta. Kagabaraga lanto man sa Facebook at syempre gina-update man namon ang tublang 22 years old nga nabungguan yang isa ka lalaki to nga nagatabok sa dalan nga perti mong halin sa Golden Field, nalabot pa sa may Bangga Ramos na ayon ang ang lalaki nga nabungguan kay nadalaya sang yamong sang 22 years old nga driver sang Suzuki to nga nga salakyan man Ertiga turo ay no. So double check ta na karon. Perti yamong ang rason niya to daw siya kuno kabalong may sang tao di estubangan mo imposible ka tama no. So sige karon detalye sina mga ka-aksyon na duga nga detalye sina. Okay? Kag sa ato na nga mga lakat sang panahon bila mga ka-aksyon, weather update naton sa sining adlaw kay basi matingala kamo ang mga pag-ulan bala subong sa pila ka area dra sa northern or southern man or bisan sa central Negros. No, basta mabakabatsyag ka mula sang pag-ulan mga ka-aksyon. Wala sang bagyo ha, tungod iya sa LPA. So kay mayara sang low pressure area subong diri sa Pilipinas. So ang trough sang LPA or low pressure area amo ang nagaapekto sa Visayas, Mindanao, kag ang northeast Visayas kag Mindanao, kag ang northeast monsoon naman ang nagaapekto sa Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, ang mangin magalumon ng kalangitan, nga may talagsahon nga pag-ulan bagod ina sa trough again sang LPA or low pressure area. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin, gika na aminhan na sidlangan, padulong na sidlangan, ang mabatsyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon, ang mangin makanay tubtub kasarangan, akon mabaskog ang pagdapya sang balod. Kag ang adlaw magabutlak las 6:08 mga ka-aksyon. Sini nga aga kang magatunod las 5:41 karon sa hapon. Ang temperatura sa bugos nga Negros Occidental ang yara sa 25 to 31 degrees Celsius. Kag diri na kita sa mga headlines sa aton yung mga action reporters kag correspondents. So, nauntang balita mga ka-aksyon, halin kay Action Art tay hupon, supply sang bakuna para sa COVID-19 sa Bacolod, mahimo nga magalawig pa tubtub sa bulan sang Hunyo. Sa balita naman nagikan sa BCPO, kay Action Eric Magbanwa, duwa ka makawatan sa nga kable, nadakpan sa mga patrolya nga tanod sa barangay Pahanukoy. Kag sa aton nga action correspondence, kay Action VJ Apasible, minor de edad nga nalakip sa mga nadakpan sa buy-bust operation sa nga Pontevedra PNP, gin-turn over na sa iya nga guardian. Samtang sa Action Roger Gutib, 3 ka hold upper nga nagpang-hold up sa kolektor sa nga Turko, ang duha na dakpan, ang isa nakapalagyo maka. So detalye sa nakaroon ha, labot sa inyo mga. But this time, mag-pause kita rin for some commercial breaks. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sinay. The original Koi Herbal Capsule, epektibo sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas. Las 5:18 Action Radio Philippine Standard Time. Kagsagyapon ninyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday edition no pranyo lagad Action Dorel Kabat. Kag this time, of course, i-check ta nga aton nga patrol sa iya man nga paglibot-libot sa siniman nga kagahon mga ka-action naton patrol with Action Zil Minardo. Aton ibaloon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa sininga aga. Sa patrol with Action Zil. Action Zil, good morning! Action Dorel, maayong aga! Yes, good morning. How are you, Action Zil? Happy New Year sa imo sa liwat. Kita syempre subong lang nagbalik aton nga program, no? Kaysa nga liga dumi. Oho. Teka, musta ka, Action Zil? Do ka tugnaw sa hiyop-han. Ay, gali ka. Matugnaw naman subong. Nagbalik naman ang katugnaw sa panahon. Oo, do ka tugnaw. Kaya ka sa may dalan, araneta na akong Dorel. Ang matsago ba lang nakiyak ka hangin, Dorel. Sige, bye-bye. Ay, pwede. Gali, no? Kaya mo na ba nila Action Zil kung January, nagakatunaw na kuno ang mga snow bala sang ice bala sang winter season. Mga punsod bala nga winter season bala sang ligad ni Disyembre. Tiga katunaw na kuno Action Zil, ti ang hangin gadapya kuno gaka ano tati kuno nagaka tawag sini kanima nagakadalahi. Kailan mo guro. Kailan mo sa term nagakadalahi. Ay lang dosungaw ba Action Dorel? Oh, kalain no kay snow nito ga kadto di saton. Oh, kalain kay sungaw na nila mabatsagan tayo no. Wala kita katilaw pang snow. Oo. Pag inahaton nga man tinawan dire. Oo, nang ganito garalain na pa. Oh, gani man. Kag hindi ta na anay pangayuon ang snow Action Zil kay hindi kita sina-prepare ya hindi kita prepare ya sa nga snow ginatawag ya. Ang iba ni gambala na nga ang iba nga gambala na Action Zil nga tani magulan kuno sang magulan mag-snow di kuno sa aton sa Pilipinas ay hindi mo kakayanin. Kaya may mga special equipment na silang ginagamit Action Zil ya, may heater na sila sa sulod sa ila balay kita ya, may heater ta pero ilang kaininit nga tubig. Ilayaga pa init sa balay. Electric fan pa lang gana Action Dorel, kaya panuhot na pa. Snow korog, ginakorog-korog na kada isa sa atin. Gani man na. Oo. So mo na bala, dito na maghando man na isang snow Malakat na lang tatuya sa iba niya pungsod kung mayaran ta sang sang budget. Ay, wala kayang tugnaw ganon. Ang dakya sa ato nakalabot pa. Yes, oo. Ang sungaw nila bala siling mo. Ang sungaw nila. Okay lang na siya. Gani, man, so fashion Dorel na sa mga Domingo sa aga niya, damo-damo no? Ang mga labay sini nga mga sulakyan Action Dorel, handa ko kagina. Sang pagpanawag ko dito, machika ko dito sa mga taxi driver, ba Action Dorel, kay permi na din sila guro kada kaagahon ga tambay, no? Mga naga-drill sa may City Mall, gidlat bang. Ang mga kami istorya ko, naglakat na to si Mana, nagtulog-tulog, ala ko na may pagkawa. Oo, kay siyempre, isambal mo dahil matugnaw na subong sagwa, siyempre may ginaitulog-tulog gawa Action Zilya, especially kung wala pa man mayo pasahero. Tulog-tulog na. Oo, kahit gusto ko bala
naman to, mabasa iba lang may naari, di naka-witness, malang sa natabo, Aksyon Dorel. Pulo pa mangkot kada bala karon sa ila kung kay perti kita ka terrible katama yung natabo agapon niya no. Amo giti ba sa po nila balahaw. Kay taxi driver man to gali no. Oo, mga victim. taxi driver, mga Aksyon Dorel. Magkita ako na galing sinod yung buglaw, hindi ko, pero ito na mga, yan pa huway-huway ko sila. Tapos isa kanina, tani nga nakabugtaw na, pero nakalakat na Aksyon Dorel. So, doon tatlo na rin subong ang nag-standby ng mga taxi. Pero mo na oras, Aksyon Dorel, doon madamo, nalalin sila kung kasisa, no, halin sila sa, ang iba, 24 hours, nga nag-standby, dito sa may dalan-araneta, no, sa may barangay Singkal, sa Aksyon Dorel, kaya aga pa rin sila nagabiyahe na. No, kaya diri sa may baligyaan din, nakain na ni Sherdis, di gani Aksyon Dorel. Ang kakisa, amo ni oras, no, katun sa mga Friday night, di pagkasabado ni sa aga, damo na doon nagatumpok na nagkakaon sa guwa sini. No, paumpaw. Nagapaumpaw. Paumpaw sang kahubog. Nagapaumpaw, sakta ni Aksyon Dorel. No, kaya para mo pawan. Kaya sa dira nga reaction Dorel, kung makita ka sa mga malls, iskilahan, mga pedestrian din, giniya. No? So, ito na intriga, nakatabla sa amo itong time, kasi ang nagagawa sa investigation niya, nagatindog sa ibig sa dalan. So, makaba, kasi ano man, nga nalabot pagid siya. So, ano to galing na tabo sa uli Action Zil? Doon nagtabok siya, di ba? Doon mo na? Oo, kada mga take on Action Dorel, siya ang kapiyan na rin sa tabok mo, no? Ang duwadre ka open na sanggi perme. So, ti Action Dorel, basta may pedestrian, ikaw nga sa rakyan niya, dapat halong-halong ka din niya. Hinay, gining imo, mabakar kayo sa imo nga padalagan. No, kayo, kita kaya dati, amala na galing no? Basta intoxicated sa nga alcohol, ilimnon mo kisa ang mga tao sa Dorel. Paano ka pa nakabahar kung bastante ka? Oo. Kapit kadagaan ng imo ang mga kalawasan na doon hindi ka nakabalo. Kung ano imo ginaubray mo, mind hindi naman active Action Dorel. No? So, amo na, no? Karon, check na karon Action Dorel kung ano ang settlements ni sa nga family. Kaya sa family man isang suspect Action Dorel. Kaya wala pa to sila sa desisyon Action Zilo kung mapareglo sila? So, itry ta karon yung follow up ko, kung kamusta siya ilang case in Action Dorel. But so far, tidiri nga area Action Dorel ka makitaan ta, no? Adamo na nga mga salakyan, motorsiklo sila ang nagalabay, kaga mga mag-aubra na naguro Action Dorel gani, mga kautura nato, iba nag-jogging na, nag-bike-bike, no? Subungaga, iba mga pagranada, nagara kang mga palangilan. Ate, mo gidi? Oo, kaya subong na medyo masaraw-saraw pa man natin. Sininga ka nakita Action Dorel na daw, wala mangguro sang nga mag-tulotalit subong nga kaagahon sini sa mga taxi driver sa Action Dorel, no? Sunod-update ka ng ito subong at Action Dorel, no? So, karon i-try to requaan na mga, napahayag every if may ara man sang nakakita ang mga taxi driver kay basic of dana naman, di ba na? Nasa nga nagpunta na sinisang tinalikdan ang insidente. But so far, subong sa Action Dorel, no? In general, lang atan sining dalan Andrea sa may dalan Araneta, no? Kay area sa may syudad sang Bacolod, matawhay kag malinong paman subong nga aga. So, sa aton dira Action Dorel nga mga tagpalamati, maayong aga kag maayo wala nga pag-pick copy. Observation report nagikan sa patrol ni sa Action Zil Minardo, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo ginya salamat Action na Zil Minardo sa patrol. So balikan ta karon sa Action na Zil mga ka-aksyon. Angot na sining development report sa sining nagluntad kahapon niya nga aksidente. At this time mag-pause kita na for some commercial breaks sa aton pagbalik. Mga report na sa aton mga aksyon na reporters kag correspondents. Stand by. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Aksyon! Radio! Sa maunlamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata,
Goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nadakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas. Las 5:34 Action Radio Philippines Standard Time. Kag sa ato na mga ka-aksyon nga pagbalik diri sa Action Reports Sunday edition. Diri na kita sa mga balita. Lagi kaniya sa aton nga mga action reporters. Unahon tang balita kay Action Eric Magbanwa. Duwa ka makawatan sang kable na dakpan sa mga nagapatrolya nga tanod sang barangay Pahanukoy. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Action Eric, good morning. Good morning, Action Dorel. Report kay sa Bacolod City Police Office. Nagapabili sa custodial facility sa Police Station number 8 ang duha naman ka makabataan nga bag-o na dakpan sang ato sa barangay Tanod nga nagapatrolya sa barangay Panukoy sinusyudad sa Bacolod kahapon sang kagahon dira sa may Banga Phase 3. Ang duha ka makabataan sa kable nga nadakpan sang barangay Tanod sa barangay Panukoy ginkinala sa Alfonso Binamin, 38 anyos ang Purok Pangidait, barangay Tangob sinusyudad sa Bacolod, kag Renato Gampay, 37 anyos pamuluyo sa Banwa sang Hinigaran. Nadakpan si Binamin Kagampay sa mga nagapatrolya nga tanod sang barangay Panukoy kag na-recover ang isa ka tricycle nga dito nakarga ang kinawatan nga kable nga ilagin kawat dito sa barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Yari ang palayag ni Tanod Alejandro Manunes Jr., team leader sa barangay Tanod sa barangay Panukoy sa atong sini nga interview. Garubing ang patrol ta sang single sa Tanod. Ang duha ka single mga last 3 pasado, alas 15. Na-intercept nila dira sa may bangga, sa may tadlong bangga pis 3 pasulod din sa atong bangga pis 4. May tricycle tapos nagwa ang duha ka tawo, nagdalaga na nago sa may kukugnan. Pagpanago sa kukugnan, gindulugan sang duha ka patrol ta nga motor. Pagkuha na nago, gin-intercept nila. Pag tanaw sang tricycle, may karga na nga cable wire. Po ang nabato namon sini nga report sila, nga dito pa lang kuno sila sa bago, gilagasan din sila. Po ining cable wire, nakuha na nila kuno sa Sumag. Bali ang duwa, wala namon makuha kay dito nagtabok piak dalan, ti wala na namon ano kay medyo dulom na siot, wala na namon ginagas. Bali ang duwa na lang gining nakuha namon sila. Ang duwa way kapalagyo? Ang duwa ya wala kapalagyo kay gasakay sila sa motor tapos nagpagkakita sang blinker sa motor nga nagarubing, nagdalaga na nago sa sulod ng kukugnan ang motor kag nadakpan sila. Ining duwa, ining sa tricycle niya na nagasyo ni. Amo ni sila ang nadakpan na mga duwa.
nagkasyo pa ni kung wala na. Wala na, kay na corner sila dahil nagdulog na sila sa may bangga, wala na sila kalin, gimalabagan na sila sa duha ka single tang nga patrol. Dahil mo na nga way na sila kadlagan, way na sila kalin, nga amo to nga intercept nga may mga kargan sila nga cable wire. Maglabas ang cable wire, ano kina-recover niya siya? Amo lang gina sa, wala na iban. Wala na iban. Bali cable wire na Hindi lang. na kanuging kawat ni. Ang hambal nila sa may sumbag na nila nakuha ang iban. Pudigtop lang kuno sa bago, ginlagasan ni sila, wala sila malabot. Pulis man kuno naglagas sila, wala sila malabot. Pag agi nila sa sumag, digto sila nakakuha liwat. Pag diri pa sila nagagi sir sa may tubangan sa aton station pagwa dito. Gani kay pagwa nila natabuan to nga ato patrol garubing man. Amo to nga na-intercept sila dayon. Kay naglinumpat sila sa motor nagdalagan mo, amo to nga daw nagduda ang aton nga apat ka tanod. Amo to nga ginagaw nila check. Di mo na dayon ang kuha nila. Bali. Sa mga gunto may attempt sila gani Ginlagasan sila ka pulis. Diri siya sa may sumag nakakuha. Dugang. Tapos paglabot dire sila nadakpan. Action Dorel, si Alandro Malunes Jr., team leader sa Barangay Tanod, sa Barangay Panokoy nga mo ang nakadakop, sang duwa ka mga kabatan sa kable, nga sanday Alfonso Benamin, kag Renato Gampay. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbanman nag-report. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid salamat Action Eric kag sa iluhan ta mga balita sa aton nga Action correspondent. Sa atong balita kay Action VJ Apastible, menor de edad nga nalakip sa mga nadakpan sa bypass operation sa Pontevedra PNP. Gin turnover na sa iya sining guardian. Detalye sini with Action VJ Apastible. Action VJ, good morning. Good morning, Action Dorel. Gin-turn over na sang Pontevedra PNP si alias Monmon, 17 anyos, sa guardian sini sa idalom sang supervision sa mga katapo sang DSWD kahapon nga daw Sabado, Enero 7. Kung madumduman, nalakip si alias Monmon sa mga gindakop sang kapulisan sa isa iya ka bypass operation sa tong tinarikdan nga Biyernes, Enero 6 sa may Purok Lampunaya, Barangay Miranda, Banwasang Pontevedra. Sunod sa kay Police Captain Roel Peñero, ang Deputy Chief of Police ng Pontevedra PNP, igapasaka naman sa mabot nga Lunes, Enero 9, ang kaso nga paglapas sa RA 9165 kag RA 10591 batok sa kay Jefferson Pasco ang subject sang operasyon matapos sini nakuhaan sa ginaaligar Shabu, isa ka unit sang sulpak kag duha ka mga live ammunitions. Dugang pa diri ni Peñero, dapat girayon nga magpakigangot ang publiko sa mga kapulisan tion nga may mahibaluan kung sino ang imbulbado sa illegal nga droga. Yari si Police Captain Roel Peñero sa aton sini nga interview. Sir, considering ang isa sa mga nadakpan ta sir is minor de edad, ano ni sir ang mga disposisyon sa iya? Okay. So, mali makagawa siya, sir? Okay. Sir, ang subject sa Gitia, ining 28 years old, kasi Jefferson, sir, no? Sir, nakuhaan niya siya sang 12-gauge shotgun. Sir, mga pinani kakaso ang iya nga iga-file ninyo sa iya, sir? Sir, ari niya siya, sir, sa aton nga drugs watch list. Balita nagikan sa Banwasang Pontevedra para sa pagpangalagad sang Action Report Sunday edition. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid nga salamat Action VJ na 5:40 Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga report ni Action Roger Gutib sa aton lang pagbalik mga ka-action. Pamiyara kita sa nga importante nga paghibalo. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, ikabalik ang abilidad. Alright! Good morning, mga ka-action. Good morning. Kita mo, gagatudlo-tudlo ba? Okay. Ano ni? Duga bisyo. Aton yung microphone. Ara na. Sige. Good morning kay Ters Vergara Sancho. Kay Milili Uligo. Oy, good morning sa imo, sir. Alex Monteza, good morning man. Felix Magtulis
Villatura, good morning. Kay Milili Oligo, ginatamyo niya si Lito Baba. And have a blessed Sunday man kay Alex Montesa. Si Miss Cory Vidaha, good morning. Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, good afternoon dra sa inyo sa may Rochester, Minnesota. Thank you so much, Ma'am Van. Kay Zamora, good morning man. Watching via live streaming from Karkar City, Cebu. Uy, maing buntag kaninyo dra sa Karkar, Cebu. Musta mga chicharon na to diha, no? So, dili pwede kasulod rin karon sa kuan ba, Negros ang inyong chicharon, no? Tuwod ining ASF, mahuman na ni ba? Kay Eddie Laus, good morning man. Upod kay Nanay Isabel sa may Victoria City. Si Joe Art Mandagit Tones, good morning. Mario Olvido Acuesta, happy Sunday. Atia Kimiriman, good morning ating. Wala gidya sang ano gidya si ating consistent gidya si ating ya. Gabugtaw gidya si ating temprano ya bisan Domingo pa na yan, no? Morning lang da si Moting Kay Celestino Hinoraga, good morning. Oy, good morning sa imo to. Okay, good. Kamudaya, kamusta? Happy New Year sa inyo. No? So, kamusta kamudara? Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning Miss Jinky sa may Phoenix, Arizona. Kay Miss Josephine Lacson naman sa New York. Good morning Miss J. And kay Mr. Rodolfo Lacondra, good morning. Lorna Diligencia, good morning man. Si Javier Magallanes, good morning. Roming Estrabon Hedalanga, good morning. Sa Barangay Talaban, Himamaylan City, monitor mga pita. Sige, salamat. Kay Miss Jinky Dilagdon, ginatamyaw niya si Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Lulit Dilagdon, Papa Joe, Alma Oligo, Noel Amar, MJ Season, kag sa tanan niya family niya sa may Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Kay Melvin Peñafiel, good morning man. Kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning liwat. Lazel Suyat, good morning. Rochelle Evangelista, good morning man. Kag happy Sabbath day sa imo. Yes, good morning sa inyo tanandra mga ka-aksyon. And happy Sunday gid. So again sa mga padulong sa simbahan, halong-halong kamo kag ano gid ng tawag ni magdala kamo sang payong kay basi posible nga kung hindi man mag-ulan sang tuto. Basi posible bala mga ka-aksyon nga tawag ni tulot-talithe mas mayo gid nga may protection kita sa aton dira nga kaugalingon. Bisan kalo lang da or payong gid para mas mayo gid ang ang tawag sini ang ano mo gid bala mapayungan mo gid imo kaugalingon ba mapayungan especially kung wala sa may mga payong sa imo char. Pero amo na kay health is wealth mga ka-aksyon sini nga 2023. Okay? So, sige. Happy birthday sa tanan nga may birthday today. Kay dali lang. Dumi nakita ko to nga may birthday today So, tamyawon tani sila. Kanaga sa ulog pagidla sang anniversary. Happy birthday. Oy, kay Marlo Gacho, happy birthday sa imo. Kag si belated happy birthday naman kay Mary Grace Arevalo. Si Engineer Mil Anthony Gantalaw Bueron, belated happy birthday man. Amo man kay Mary Jean Sanchez Hagunob, belated happy birthday. Kag sakon nga friend nga si Daisy Balyador. Good morning and belated happy birthday sa imo. Okay? So, sige. Kag sa akon gali sa kankasin dra sa may isla sang Guimaras, kita ay ta sa April. And belated happy birthday sa imo, Inday Hines, Yester Gacho Villamor. So nagdebut ni siya sang January 6. So belated happy birthday. Kay Jimmy Senior Latido dra sa may Barangay Mailom, Bago City. Kamusta dra sa may Barangay Mailom man kanami sa mga bag-o dra nga mga resort subong no. So sa mga ka-aksyon nga wala bala nakalagaw pa dara, i-try nyo ang Mailom, no? Kung nakapoy na kamo sige lagaw sa Don Salvador Benedicto, nakalagaw naman kamo sa may La Castellana,
sa may southern part sa Kabangkalan. So diri nyo naman i-try mga ka-aksyon sa may Mailom, Puerte Kadamo sang resort da Subo nga matahom, no? So support lokal kita na mga ka-aksyon, okay? Dara ka mo i-visit nyo dara bala ang mga resort da sa Bago City, especially sa Barangay Mailom kay Puerte gid ka mga nami kag kabugnaw, no? Fresh ang tubig nila kay halin pa sa bukid. Amo mabla sa Mambukal mga ka-aksyon. Galing ko na ako kabalik sa Mambukal sang nag-open sila liwat Kay Subong medyo mas do stricto sila kay I think do kung magligo ka to or gusto nyo to magkadto dapat mapa-book gid ka mo ahead. No? So I don't know kung gina-cater ang walk-in, do hindi ko sure. Pero na nabalaan ko ligad sa una nga pagbukas nila nga kinanglan nyo gid sang tawag sang booking sa may Lagoon da bala aradang ilang office nan. So I don't know kung ga-cater sila walk-in, no? Nga marikta lang kamo to, okay? Kag kay Helen Esco Sareta, good morning. Watching from Murcia. Uy, timing taga Murcia siya. So tuod gid manda sino ni gani si Miss Helen tuod gid manda nga pwede da ka walk in sa sa may Mambukal gid may araghambal nga pwede kuno mo pero I'm not sure lang gid, okay? So sige so standby ka mo mga ka-aksyon magabalik Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo ka ba lang? Las 5:52 Action Radio Philippines Standard Time. Kadasig sa aton nga oras maka-aksyon, pero diri kita nay sa report ni action na Roger Gutib. Tatlo ka hold upper nga nagpang-hold up sa kolektor sang Turko, ang duha tiklo sa kapulisan samtang isa nakapalagyo. Detalye sa Action Roger Gutib. Action Roger, good morning. Yes, Action Dorel. Blessed Sunday naman sa aton sila nga mga ka-aksyon. Sa mga balita Action Dorel, diri sa aton sa norte naman ka probinsya sa Negros Occidental. Aton lang ano na balita rin duha ka mga hold-upper nga tibaw taga dito gisamon ang lugar sa may Purok Fresco. Tini sila ang nanakpan sa may syudad sa Sagay matapos nga nagpang-hold up kag suno sa report reading ay file ang kaso buwas nga adlaw Lunes pero pa sa kay Police Lieutenant Colonel Roberto Igiapi Jr. ang hepe sang Sagay City PNP. Now, suno sa report, ini nga robbery incident nag-transpire ini kahapon sang hapon, mga alas 3:10 ng takna, Enero 7, sa Purok Matamis, Barangay Bato, Sudad sang Sagay, din ang biktima diri, nagkikilala kay Rico Eusebio E. Aniba, 47 anyos edad. Isa ini siya ka empleyado kay kolektor sang Indian National Bla, kag residente sang Purok Bolivar sa Barangay Valderrama, sa Crossing Valderrama, Ciudad sa Cadiz, samtang nagaparukot ini siya dahil pagkatapos ini siya ang nagapauli na kung tayo pabalik na kakay sa motorsiklo, may isa man ka motorsiklo nga riding in tandem nga nagalagas sa iya, kag siya daw siya ginalagas, kani ini siya ang nagparasig man sa pagpadulagan, ugaling kay medyo rough road man ang dalan, kaya muna nga nalambot siya pagkatapos gitayaan sa Sangarmas Lutang, ipadulog kag pagkatapos deklarar sa hold up ang duha tanan ka mga persona kag pagkatapos kuha ang sining sling bag nga suno siya mayunod nga koleksyon nga 10,000 ka pesos kag subong man iya sining wallet nga mayunod man nga 3,000 ka pesos. So sa gulihi ini siya ang naka-report sa talatapan sa kapulisan kag nagresponde maglayon ang mga katapos ng kapulisan sa siyudad sang Sagay sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Igiapi. Now, based sa report, pagkatapos sini, natigagid nga marakpan. Malambot, ini ang ginasakyan nga motorsiklo sa duwa tanan ka mga hold-upper, kag ini sila ang tigagid nga marakpan sa kapulisan. Sa huli nakilala ini nga mo si John Rylen Humalon alias Jan, 42 anyos edad, nga residente sa Yolanda Housing sa may Barangay Cabahog, Ciudad San Cadiz, kag ang isa diri kilala kay Danilo Tambo Jr. de la Cruz, 29 anyos ng edad, soltero, kag residente sa Purok Fresco sa lugar ginanamon sa Barangay Cabahog, gabutang di pero daw boundary na sa Barangay Tinapaan ka Barangay Cabahog, pero taga dira siya sa Gyapon, sakop sa Ciudad San Cadiz. Now, ang report may isa pa sila ka upod gali nga si alias Biboy Espinosa nga sa riin, suro sa report yan naka palagyo sang sining paglagas ng pulis. Now, ang duha nga ni kanadakpan report nga nakuhaan sila sang na-recover sa ilang posisyon ka control ang pila ni 3,000 ka pesos kag isa ka kutsilyo ang ilagin sakyan pagid nga Rosing Matso 125 nga motorsiklo na recover man sa ila kag ini naka-rehistro sa kay Raymond M. Humalon sa Barangay Cabahog, Ciudad San Cadiz. So wala pa din ma-mention ang 10,000 ka pesos nga gin-mention sinisang
kolektor nga unod kuno siya sini nga stingbag. Ang ini karon nga report o kon ini nga hold up yara pa man sa pag-imbestigar gid sang kapulisan sa Sudan sa Sagay, pero suno pa sa kay Police Lieutenant Colonel Roberto Jape nga ready na for filing buwas nga adlaw Lunes ang ini nga kaso nga robbery hold up. Ditinado karon ang duha sa bahin sa Sagay City PNP Custodial Facility. Report gikan sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental para sa Action Report Sunday Edition. Ini sa Action Roger Guti nga report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Damag niya salamat Action Roger kaga sa aton dira nga mga ka-action ang balantayan ta sa sini nga semana mga ka-action amo ang panibag-o nga good news actually kay panibag-o nga pagnubo sa presyo sang petrolyo. So ginapaabot mga ka-aksyon ang pagnubo sa presyo sang diesel yara sa 2 pesos kag 60 sentimos tubtob 2 pesos kag 80 sentimos kag sa gasolina naman boperte ka dako 60 sentimos tubtob 80 sentimos sa gasolina. Sige, importante may pagnubo, okay? So standby kita ani mga ka-aksyon magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. DTX 500 Health. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasing para traffic. Last size stress, Action Radio, Philippine Standard Time. This time, Kuantang Patrol with Action na Zil Minardo. Ang na sa balita ngayon na tipon, Sriman nga aga. Sa Patrol, Action Zil. Action na Dorel, may isaraya ka dito nga mga taxi driver, siniramang nga aga, kung sa diin Action Dorel, gin-kumpirmar sini, nasa nga pila ka mga taxi drivers, nga madasigin man ang padalagan, sini isang suspetsado, nga no, nga nagabunggo patay, diri sa may taxi driver ya, nga siya Borbon Action Dorel. Nasa na sa ila, duwa ka, mga alas 4 ini, nagaluntad ang insidente, kag madasig, no, ang padalagan, sini isang salakyan, nga Suzuki Ertiga, nagintingwa ang tretani nga lagson sa nga duwa man ka taxi driver ini ang suspetsado. No apang sulo sa election Dorel no mas madasig sini ang padalagan nga wala na ninila natingwaan pa no nga maabtan kag sini no nga sila gan action Dorel do na ano gini ang hawak sang victim no nga siya Borbon Action na Dorel no do nabali gid ba kay ti pagbakal sini sa tabok Action Dorel mo no so halin sa south to north ini ang Ertega nga Suzuki kag kung itanawon ta ini ang dala no ari na ni sa outer lane ang victim Action Dorel kag malapit ta tani sa gutter no gatalikod sini kag ang salakyan is ara sa outer lane no naglabay sini Action Dorel so sa subong no try na to na follow up sini kung mapasaka yung balas ng kaso ini ang pamilya kay until now no wala pa man sila sa desisyon kagati karon follow up na lang na sa may Police Station 8 Action Dorel no ang latest update diri sa nagluntad nga insidente. Balita gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Madamo gid nga salamat Action Zil Minardo. Kaga good morning lang Daana. Good morning lang Anay kay Nong Nonoy. Kaga kay Maninoy da Noel Libuon sa may Banwa Barangay Panukoy. Good morning. Kag kay Nong Nonoy Treyes da good morning. Kag happy birthday lang dali lang gid kay hingagawon ta may nagapag-greet to happy birthday mong no. Dala sa may Banwa bala sa nga Isabela mga ka-aksyon si Claudine Santiso, ginag-greet nila sa happy birthday ya mama, si Ruby Valdevia Santiso. Good morning. Good morning man kay Miss Rona Rihida Trava. Damo gid salamat mga ka-aksyon sa inyo man pag-upod sa akon sa sining aga sa programa Action Reports Sunday edition. Una sa balita, una sa aksyon, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa Bacolod, Action Radio. Action!